Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:05. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. May nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Marso 22, 2020. Para sa mga nagapanguna nga Pangulong Dinalan, una kita sa mga balita lokal. Ikaduha nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas na record sa Gimbal, Iloilo. Oras nga curfew para sa mga senior citizens bago umpisa na subong nga adlaw. Sa mga balita national, positibo sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa 307. DOH may mga konsiderasyon ginalantaw ang tiskuhaan sang swab test ang isa ka patient under investigation. Balita international, lalaki nga nagahimo kag nagabaligya sang peke nga COVID-19 treatment kits arestado sa United Kingdom. Sa sports balita, Japan committee member na nawagan nga dapat na i-postpone ang Tokyo 2020. Upo nyo sa siningagay ni si Aksyon Dorel Cabatu, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated.
4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Aksyon Balita Sunday Edition. Lesais Jazz Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa mga balita lokal. Ginkompirmar ni Department of Health Region 6 Director Dr. Marlene Concovar ang ikaduha nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Suno kay Concovar ang pasyente isa ka 65 anyos nga Pinoy nga taga Gimbal, Iloilo ang ginadmit sa hospital sa tuong Marso 13 matapos nga nagbatsyag sa hilanat kag ubo. Dugang pa ni Concovar wala sang travel history ang pasyente apan nagdiskubrihan nga expose siya sa isa niya ka manghimata nga nagbiyahe halin sa Japan apang mga asymptomatic o kung wala sang sintomas sang balatian. Palayag pa ni Concovar, nagpakig-angot ng DOH sa local government unit agud magpatigan sang contact tracing. Samtang ginbulgar ni Concovar nga yara sa unstable nga kondisyon ikaduha nga pasyente bagod mayari ini sang pre-existing nga balatian. Ipaidalam naman sa 24-hour curfew ang tanang nga senior citizens nga mga estudyante para malikawan ang paglapta pa sa COVID-19. Epektibo subong adlaw Marso 22 ginmando ni Presidential Assistant for the Visayas Michael Lloyd Dino ang ekstrikto nga pag-implementar sang 24 oras nga curfew o kon home quarantine sa mga senior citizens o kon ang mga nagaedad sa 65 anyos pasaka. Ginasaad man sa mando nga kalakip sa 24-hour curfew ang mga estudyante. Apang may pila lamang ka mga exemptions iniamong kod para sa medical emergencies o kung magpaidalom sa routine medical procedure para sa chronic disease sa may mga edad kag para naman sa mga estudyante kung mayara sang pamatuod nga nag-volunteer para sa medical work o kung aktibo nga miyembro sa anuman nga medical related nga trabaho. Samtang para naman sa mga persona kinahanglan nga magwa sa ilabalay apang nalakip sa 24-hour curfew, magpakita lamang sang ID nga ginasaadang petsa sang pagkabunag kag employment identification. Nagpasiguro naman si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga may ginapreparar ang syudad sang Bacolod para sa mga poorest of the poor kag sa mga napektuhan ang ilang palangubuyan bagod sa COVID-19. Ginpahayag ni Familyaran, chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, padayon sa karon ng validation sa Department of Social Services and Development sa mga poorest of the poor nga makabaton sang bulig. Sunod sa Vice Alcalde, prioridad sang syudad nga buligan posible sa masunod nga semana ang mga informal settlers, informal workers, tricycle drivers, tricycle driver, jeepney driver kag iban pa. Ginklaro ni Familyaran hindi tanan matagan labi na ang may mga ikasarang kag nagatinguha sa ang syudad nga mabuligan ang tanan. Samtang nagapanawagan ng task force ang donasyon kaangay sa mga pagkaon, tubig kag protective gear para sa mga frontliners, kaangay sang kapulisan kag health workers. Ginpatag naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga wala ginahingadlan o kung ginapabalo sa publiko ang identity sang COVID-19 patient sa Bacolod bilang pagsunod sa protocol sang Department of Health. Nagpanugyan si Familyaran nga likawan nga i-discriminate ang nagpositibo sa COVID-19 kag likawan ang pagpasa-pasa sang litrato sa social media. Sunod kay Familyaran ang pagpakalain sa COVID-19 patient ang posible magresulta sa hindi pagpalapit sa iba ng mga PUIs kag POM sa otoridad bagod sa posible matabo man sa ilang discrimination. Sunod pa sa Vice Alcalde nga ginahimo sang publiko ang hindi makabulig sa problema. Sa karon sunod sa Vice Alcalde nag-umpisa na ang contact tracing sa otoridad kag 5 ka mga lugar ang ginatutukan nga nakadtuan sa COVID-19 patient. Una na ang ginpalayag ni Mayor Evilio Leonardia nga magabulig ang intelligence units ng kapulisan sa contact tracing para masiguro
nga accurate ang ila ginahimo. Magabakal naman ang Negros Occidental sa PCR machine bilang sabat sa problema nga malawig nga paghulat sa isa ka ginakonsiderar nga patient under investigation kag person under monitoring. Suno kay Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, ginkasugdan nila ni Governor Eugenio Jose Lacson nga magbakal na lamang sang machine agod hindi na maghulat ang isa ka persona ginakonsiderar bilang PUI kag PUM. Dugang pa ni Ferrer nga may partisipasyon naman diri ang private sector nga magabakal sang test kits para sa ilang mga empleyado kag mayara sang parte nga ihatag sa probinsya. Gin pa siguro man ni Ferrer nga mayara na sila sa aprobado nga baklan sang machine nga nagasunod sa pagsulundan sang Department of Health. Samtang ginapaabot nga mag-opera sa madali nga panahon ang ETCS-1 extension sa Reclamation Area Barangay 16 bilang quarantine facility para sa mga person under monitoring sa siyudad sang Bacolod. Suno kay City Administration M.Ang o kon Administrator M.Ang, ginkasugtan sang gintukod nga Technical Working Group nga usaro ng ETCS-1 extension nga pilot quarantine facility kag ginaplano man ang 7 ka iban pang eskwelahan sa kada district. Dugang pa ni ang eskwelahan ang may 36 ka mga classrooms kag kada isa ang may banyo, may clinic, feeding facility kag iban pa. Ginpatag ni ang isa ka PUM ibutang sa isa ka classroom para ma-monitor ang ilang mga kondisyon kag kung maglala ang ilang ginabatsyag, sila ang iga-assess. Ang quarantine facility ang saydalam sa kustodiya sang City Health Office, apang barangay health workers amo ang maga-monitor sa mga PUMs. Ginklaro man ni ang pasilidad ang para sa mga PUM nga voluntaryo nga magsumiter sila kagalingon labi na ang mga PUM nga wala sang separado nga kwarto sa ilabalay o kung may mga himata nga senior citizen. Pagahimoon naman ang base center bilang respiratory center para diri magkonsulta ang mga persona sa tuyo nga malikawan ang pagdagsa nila sa outpatient department sang mga hospital. So kaya ang ini nga proposal ay gasumiter pa sa task force para sa ila nga approval. Ginpatag naman ni ABC President Lady Gles Gonzales nga ilibre nga ginahatag ang barangay certificate nga ginapangayo sa mga persona bilang access agud makasulod sa check-up point sa syudad sang Bacolod kung nag-aistar sila sa gwa sang syudad apang diri nagaubra. Suno kay Gonzales ginlibre ang certificate tungod man sa epekto nga nadulot sang COVID-19 sa diin ginpaydalom sa general community quarantine ng bugos nga Bacolod. Una diri ginpalambot sa Aksyon Radio ang pila ka mga construction worker nga ginalegar ginasukot sila sang 20 pesos sa kada certificate nga ila ginapangayo sa barangay 41. Apang gindepensa ni barangay Kapitan Sally Penuela nga wala inis ng kamotoran tuod ang ila ginhimo ang mga nangabay o nangabay lamang sa mahatag sang donasyon kag wala man sang pagpamilit nga natabo. Gindesignar ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Caris District Hospital bilang COVID-19 center sa Negros Occidental. Ginasaad sa memorandum nga ang tanan nga PUIs kag COVID-19 positive na grense ang ginakonsiderar bilang mild kag moderate cases ang gilayon nga i-transfer sa hospital agod matagan sa nagakaigo nga pagbulong tubtob nga mag-ayong kondisyon kag pwede nga ma-discharge. Samtang ang tanan nga PUIs kag COVID-19 positive nga ginakonsiderar bilang serious case ang gilayon nga i-refer sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa siyudad sang Bacolod. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagsapol na kahapon nga adlaw Marso 21, 2020 ang gintukod nga COVID-19 Incident Management Team sang Negros Occidental. Agod hambala ng mga isyu kag problema angot sa tikang ginahimo sa gobyerno probinsyal batok sa coronavirus disease. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zephyr Gerhardt Kailian na talanang ipresentar kay Governor Eugenio Jose Lacson ang manaysugtan sa sininga pagsinapol nga gintambungan man sa pila ka mga miyembro sang Interagency Task Force Against COVID-19. Kahapon, ako nagligan nga Biyernes, ginanunsyo ni Mayor Evilio Nerdia nga isa ka 56 anyos nga lalaki halin sa London ang nagpositibo sa COVID-19.
Sa Balita National, positibo sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa 307. Samtang DOH may mga konsiderasyon ginalantaon tiskuan sang swab test ang isa ka PUI. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace, for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Las 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa mga balita national. Nagsaka na sa 307 nagpositibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa press conference ng Department of Health, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga base sa alas 4 kahapon sang hapon nga record may 77 ka mga panibagong kaso sang nagpositibo sa COVID-19. Sunod pa kay Vergere, nagsaka sa 19 ang patay apang mayara sang 5 ka panibago nga naka-recover. Ginpasalamatan ni Vergere tungod nga 4 sa 5 ka naka-recover ang may edad o kung vulnerable ang balatian. Liwat nga nag-apelar si Vergere sa publiko nga sundo ng mga measures na ginapatuman agod malikawan ang paglapta sang balatian. 5 naman ka mga konsiderasyon ang ginalantaw sa Department of Health at iskuan sang swab test ang persona ang ginakabig patient under investigation o kung PUI.
Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nga pila sa ila ginalantaw ang tiskuhaan sang sample ang pasyente kung ini ang mayara sang malala nga sintomas ng COVID-19, mayara sang travel history, naka-close contact sa persona nga nagpositibo sa balatian, mahuya ang resistensya kag may mga edad o kung vulnerable na ang balatian. Sa piyak nga bakin, ginapaabot na nga magpadali o kung mapadali ang pag-test sa mga persona nga ginasuspetsohan may infected sa virus tungod sa nag-abot ng test kit o kung test kit nga gindonar sa China, South Korea kag Brunei. Maka-avail sa test kits ang 5 ka mga sub-national laboratories sa diin ang 3 na hamtang sa Metro Manila kag tag-isa naman sa Visayas kag Mindanao. Ginklaro ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang mabakod nga basehan ang posibilidad nga matapikan sa COVID-19 ang persona nga naka-recover sa mga balatian. Sunod kay Vergere, sa Pilipinas wala sang record nga infection kag hindi pa man masiguro ang mga impormasyon sa luwas sang pungsod. Dugang pa ni Vergere nga ginatawag nga novel ang virus tungod bago ini nga balatian kag dako ang tsansa nga nagabag-uman ang resulta sa research sa mga eksperto sa nasambit nga balatian. Ginapelar na lamang ni Vergere para sa mga naka-recover nga kung ma-discharge na, mas maayo nga magpaidalom sa quarantine sang 14 ka adlaw o galion nga magpanghugas sang kamot kag istrikto nga sundon ang proper hygiene. Ginkompirmar naman sa GMA Network nga isa nila ka freelance production talent ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Sa ginpagawa nga pangayag sang network, naka-confine na ang talent. Ulihi nga nagkadto ang talent sa Annex Building sa mga network sa Pebrero 28. Diyan pa siguro naman sa TV station nga napabalo na nila ang insidente sa tanan nga empleyado kag talents nga may direct contact sa pasyente bisan pa ang second level contacts. Nagpatigay naman sa disinfection base sa protocols ng Department of Health sa mga lugar nga ginkantuan sang talent. Din siguro man sang GMA nga nagahimo sila sang tikang agon masiguro ang safety sang tanan. Gin pa siguro naman sa mga industriya ng agrikultura kung sinag nga nagakaigo ang supply sang local pork kag poultry products tubtob sa masunod nga 5 ka bulan. Sunod kay sinag Chairman Rosendo Go, madamo ang mga ginasagod nga baboy sa mga umasubong man ang mga manukan. Dugang panigo nga base sa latest inventory para sa frozen pork sa accredited cold storage, nagapabilin pa sa 43,398 metrika tonelada. Kagang poultry products ang mayara naman sa available nga 56,521 metrika tonelada. Palayag panigo ang na-record sa karon mas mataas sa inventory nga na-record, nagligad nga bulan kag bisan pa nagligad nga tuig. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang Food and Drug Administration nga malambutan pa sa masobra isa ka tuig para makadevelop sang bulong o kon vaccine batok sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary kag FDA Director General Eric Domingo nga malambot sa isa kag tunga sa tuig atis makaproduce sang bulong. Ginpahayag naman sa Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nga masobra sa 20 ka vaccines kag pila ka antiviral medicines ang gina-develop sa bugos nga kalibutan matapos pa dahil nagapangita ang pharmaceutical industry sang bulong agud hindi na maglapta ang amo nga balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28, detalye sa Balita International kag Sports, pagkatapos gid lamang sini. Miss, pabakal ka na isang shield bath soap? Mrs, dili ka na sa mahal. Effective What ni? actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus,
You may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity. Let's size 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Arestado ang isa ka lalaki sa United Kingdom nga mo nagahimo ka nagabaligya sa mga peke nga treatment kits para sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19 sa nagkalain-laing nga bahin sang kalibutan. Ang suspect ang ginkilala kay Frank Ludlow, 59 anyos, residente sa West Sussex, Southern England. Ginpasakaan si Ludlow sa kaso sa isang account sang fraud by false representation, isang account sang manufacturing medicinal product, kag isang account man sang unlawfully manufactured medicinal product. Tigayan aresto ang suspect pinagi sa ginpatigan investigasyon sa Intellectual Property Crime Unit sang City of London Police, Medicines and Healthcare Products Regulatory Agency kag sang US Food and Drug Administration. Sang gin-raid ang pulian ni Ludlow na recover sa maini ang dugang nga treatment kits kag ginabulabanta 20 ka litros ng chemical nga ginagamit sa paghimo sa mga peke nga COVID-19 treatment. Kag sa ito naman nga sports balita, nanawagan ang miyembro sa Executive Board sa Japanese Olympic Committee o GOC nga dapat na nga ipaiway ang 2020 Tokyo Olympics. Suno kay Kaori Yamaguchi, isa sa mga board members ng GOC, wala naka-training sa maayong ila atleta para sa ilang mga events bagod sa nagapadaan ni restriction bagod sa COVID-19. Suno pa diri, ginabutang lamang sa International Olympics Committee ang mga atleta sa katalagman bagod naga-training sa gihapon ini sa piyakseng outbreak. Naibaluan ang tis diri na nindugan ang IOC pati na si Japanese Prime Minister Shinzo Abe nga dayon ang mga preparasyon para sa Olympics nga ginapatigayon umpisa Hunyo 24 tubtob Agosto 9. Last size 33 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Marso 22, 2020. Sa gihapon ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,